Ginpasakaan na sang kaso nga rape ang isa sa duha ka mga suspect nga ginapahayag na kaupod sang 5 ka tuig nga bata nga babayi nga gindeklarar nga missing sa Talisay City sang tinalikdan nga Hulyo 1. Tubtob na rescue sa Bacolod City sang Hulyo 2. Suno sa kapulisan, nagwa sa medical examination sa bata nga gintandog ini matapos nagreklamo nga nagasakit ang iya kinatawo. Una nga ginako sang suspect ang paghimulo sini, apang nagabago-bago ang pahayag sini suno sa kapulisan. Ginpaidalom na sa counseling ang bata.